Ang bag-o nga tuig nagadala sa aton sang bag-o nga kaluoy kag bugay sang Dios. Ini bunga sang kaayo sang aton Ginoo sa tagsa-tagsa ka mga tinubos niya. Gani pagigupod kamo sa akon, kaysa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamanandungan ang mga prinsipyo kag pagtulunan sang pulong sang aton Ginoo na tuhoy sa bag-o nga tuig. Bag-o nga kagayinan kag handom sa pag-alagad sa Dios kag sa pagtuon sang iya pulong. Ang dinalan sa kasulatan sa ato sini nga adlaw makita sa mga kasulatan sa mga Hebro kapitulo 3. Kag akon pagabasahon ang versikulo 10 kag 11. Ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton sa mga Hebro kapitulo 3 versikulo 10 kag 11. Busa naakig ako sa sinang kaliwatan, kag nagsiling, nagatalang sila sa gihapon sa ila mga tagipusoon. Wala nila makilala ang akon mga dalanon. Subo nga nagsumpa ako sa akon kasingkal, indi gid sila makasulod sa akon kapahuayan. I've anchored my soul in the haven of rest. I'll sail the wide seas no more. The tempest may sweep over the wild, stormy deep. In Jesus, I am safe evermore. Katawom sang sini nga kalantahon, nagtudlo ini sa aton sang isa kadako nga kamatuoran, nga ang aton Ginoo si Kristo, amo ini siya ang ginakabig naton nga the haven of rest. Ti ano ang botsilingon sang pulong haven o kon haven of rest. Ang haven amo ini kuno ang isa ka dulongkaan no sang mga baruto o kon mga sakayangan pangdagat. Ti kon magambal kita dulongkaan nagapayag ina nga makapasilong sila kag makatag ini sang kahusayan. Ti amuman ini siya sa aton espirituhanon niya pagkabuhi. Do katulad kita sang isa ka sakayan nga ginabati-bati sang balod kag sang mga unos, mga pugada sa tunga sang kadagatan. Apang sang nasugata naton ang aton Ginoo si Kristo. Do katulad ini nga nakaabot kita sa dulongkaan kag nakapasilong kita. Kag tungod sini may ara kita nga kausayan. May kalinong kita, may kapuhayan, may kasiguruhan, kag bisan pa may kaayuhan nga aton nga eksperyensyan sa pagpangabuhi. Amo iniya ang katahom kunyara ikaw sa kay Kristo Jesus. Kaya ang ni nga mabutang nga aton maeksperiensyan bilang siya amo ang dulongkaan sang aton nga kapuhayan. Haven of rest. Isa iniya ka dulongkaan nga sa diin permanente, nagapadayon. Ang kalibutan may mga tinion nga ti makapasilong man kita, makapaway man kita, makadungka man kita, pero tamaan ka umalagi. Ang mga butang sa sinay kalibutan, ang manggad, may mga tinion nga makatag ina sa ato sing kasiguruhan, pero balanta nga dra lang na asta. Hindi ina makatag sa aton sang dayon nga kasiguran sa pagpangabuhi. Ang mga propiedad naton makatag ini sa aton sing paglaom, pero naibaluan naton nga may ara gid ina nga katapusan. Hindi ina makapadayon. Apang ang aton nga Ginoo lain, kung maghatag siya sa aton sa kapahuyan, paglaom, kasiguruhan, ina nga mga butang magapadayon ina. Naduduman ko sang nagbasa ko bala sang mga kamatayon sang mga dalagko kag mga kilala nga mga tawo. Kag ang isa nga nabasahan akon suno kuno sa istorya sang tigmatayon si Alexander the Great. Naibaloan naton kung sino na siya, isa sa mga pinakalinghod nga general, no, nga hangaway. Apang nibaluan nato niya sa linghod niya nga edad, malapad nga mga kadutaan kag mga nasyon ang iya nga ginsalakay kag nangin madinaugon siya.
Sa edad nga mga 33, napatay siya. Kag anti siya kuno napatay, may ginhatag siya nga 3 ka mga butang nga dapat ipaturon gid sang iya nga mga general nga himuon niya ini, no? O kung himuon nila ini. Kag ang isa diri amo nga sa tion nga mapatay siya kag ilubong siya ang tanan-tanan nga manugbulong nga nagbulong sa iya, amo ini ang maghakwat sang iya nga lungon. Ang rason sini nga ihambal niya sa makatawan nga nagasaksi sang iya nga pagalubong sa iya. Nga ini nga mga katawan walay sapayan nga maalam kag mga maayo ang ilang ginabuko kag ilang tinutuyo, hindi sila makapagar kag makapauntat sang kamatayon. Kag ikaduha, ipakita ang iya nga kamot. Kung sa aton pa dapat maglabaw ini, no? Nga makita sa mga katawan. Ayan, kung sa lulubngan ti ara sagwa ang iya kamot. Kay gusto niya itudlo sa makatawhan na subo nga wala siya sang may gin kaptan pasulod sa sini kalibutan, wala man siya sang may ginakaptan pagwa sa sini nga kalibutan. Amuna ka umalagi ang kabuhi sang tao. Kay ikatatlo kuno nga iya nga ginabalan ang iya nga mga general nga samtang ginaparada kag nagalakat sila pagadto sa lulubngan niya, may mga sulugoon nga magaboy sang mga pilak kag bulawan sa iya nga dalanon. Agod nga itudlo niya sa sini nga makatawan nga wala sing anuman nga butang nga makahatag sang solusyon sa kamatayon, kag subong man bisan pa ang bulawan kag ang pilak hindi makapugong sa kamatayon. Ti amo ina ang kabuhi sang tawo. Apang nagapasalamat kita nga ang isa ka Kristohanon nagakabuhi labaw pa kay madinaugon siya batok sa kamatayon. Kay nga man, may isa ka persona nga naghalad sang iya kabuhi digto sa krus sa Kalbaryo, agod nga mabulong ang aton pinakadako nga problema, kag amo ina ang problema sa kamatayon. Amo ni nga para sa isa ka Kristohanon, ang kamatayon hindi ini kapirdihan. Walay sapayan nga amo ini ang pinakaulihi nga dalit nga halit nga sasko sang sala sa isa katumuluo, apang hindi amo ini ang katapusan. Ang katapusan nga ikaw kag ako bilang mga tumuluo may kadalagan kita batok sa kamatayon, kag amo ini ang pagkabanhaw. Ikaw kag ako mabanhaw tungod ang manuluwas naton nga napatay, nabanhaw man. Kag tungod na banhaw siya, magaupod man kita sa iya nga pagkabanhaw sa pila ka adlaw. Kag subong man nga mangin kaupod naton siya sa iya gandiran tub-tub sa katubtuban. Aduog nga sa diin hindi na makahalit ang sala. Duog nga sa diin wala na sing pamahog ang sala. Duog nga sa diin may kalipay tungod wala na ang sala, ang presensya, ang gahom, kag ang halit sang sala. Kay nga man, ang aton Ginoong si Kristo, our Lord Jesus is our haven of rest. Siya gid lamang ang dulungkaan sang aton kapahoyan. Kag siya gid lamang, kag wala na sa iban pa ang makahimo sini. So kabay pa nga ang Ginoo magaparin sa pagpatinad sa mga bulaton ni kitugyan niya sa aton sa sini nga adlaw. Now magapadayon kita diri sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, ikatatlo na ini nga hugna sang aton diri nga topiko na tuhoy sa kay Joshua. Kag ang aton diri nga ginatun-an nga dinalan sa kasulatan, Joshua chapter 3 verses 3 through 6. Kag ang ini nga dinalan sa kasulatan, kung inyo pang na dumduman kag ginasundan, amo ini ang tion nga sa diin magatabok na sila
sa Jordan River kag pagkatapos na ila na nga mapanag-iyahan ang Promised Land. Ang duta ang sa diin ginsaad sang Dios sa ila pa nga mga ginikanan, halin sa kay Abraham, pagadto sa kay Isaac, kag subong man sa kay Jacob. Kag nga kun aton nga lang taon ang ini nga dinalan sa kasulatan, wala lang ya sila ginatagan sang Dios sang libertad o kon sang kailwayan nga magpinagusto sila kung ano ang himuon nila basta makatabok lang sila sa Jordan River. Kag nga pag-abot nila sa Promised Land, pinagusto lang sila kung ano brown nila kay ti na ano naman na hatag naman ina nga duog para sa ila. Kung lang taon niya naton sa pulong sa Ginoo, masapua naton niya naghatag sang tam-an gid ka specific nga mando regulation ang aton nga Ginoo. Ini tungod gusto sang Ginoo nga itudlo sa ila nga nakadangat sila sa sini nga kaimtangan sang ila nga pagpangabuhi tungod sa iya gid lamang. Kag sa ila pagatubang sang bag-o nga pangabuhi nga ila nga maeksperiensyan sa dutang saad, Ginoo man sa gyapon ang nagtugot kag nagpamuad sa ila. Amo ini kon aton nilang taon ang isa sa mga labing dako gid nga paandam dira ni Moses sa makatawan sa Israel nga amo sini, basi malipat kamo sa Dios nga amo ang nagpagwa sa inyo sa duta sang kaulipnan. Ano ba't silingon sini? Ginatudluan lang sila ni Moses nga kung wala ang Dios hasta subong ulipon kamo. Wala kamo sing kailwayan. Kung wala ang Dios hasta subong yara kamo gyapon sa duog sang kaulipnan, land of slavery, bondage. Kag kung wala ang Dios, wala kamo hasta subong sang paglaom. Ini tanan-tanan tungod ini sa Dios. Now I think this has a spiritual equivalence in our spiritual lives. Kung aton bala ini spiritualize ang ini kamatuoran niya makita naton, amo man ini ginatudlo sang Ginoo sa imo kag sa akon. Ari kita diri subong sa bi sang bag-o naman nga pangabuhi naton, di lang isa ka tumuluo. Bag-o nga tuig, kag ini tungod lamang sa aton nga Dios. Wala kita makatapak sa sini nga tion kung wala ang Dios nga nagagiya sa aton. Wala kita makadangat sa sini nga panahon kung wala ang Dios nga nagapatin-ad sa aton. So amo ini ang kamatuoran diri nga ginatudlo sa sini nga dinalan sang kasulatan sa aton. Karon nakita naton nga ginpahayag diri sa aton ni Ginoo ang ini nga butang agod nga matun-an sa katawhan sang Dios nga magsalig sa iya. Amo ni kun aton nilang taon makita naton diri una gid the regulation, no? Ang iya diri nga mga kasuguan mauna ang kaban sang katipan sang Dios kag magasunod ang katawhan apang sa tunga sina may ulot nga mga 2,000 ka maniko, mga 3,000 feet, no? Magauna ining mga saserdote kag ang kaban sang katipan sang Dios. Ikaduwa diri nga masikita naton ang ginatawag naton diri kabangdanan. The reason agod may baluan nila kung diin sila magadto kay wala pa sila makaagi sa sini nga dalanon. Amo ina ang ginhambal dira nga rason nga nga dapat magauna ang kabansang katipan kay ang ini nga duog nga ila pagatapakan sang ila nga mga tiil, bag-o ini nga duog para sa ila. Kag sa ila nga angkon sini, magauna ang Ginoo, agud ang Ginoo ang magagiya kag magadiriher sa ila nga angkon sa sini nga duog. Kag ang ikatatlo diri, the revelation, the meaning, the significance of this act. Ti nahibaluan naton una gid, new territory,
new navigational system. Lain ang duog sang Kanaan o kon Promised Land sa duog sang Ehipto nga amo ang ginatawag naton land of bondage. Kag nga naibuloan naton nga may espirituhanon ini nga kahulugan ila binagid kung usisaon naton ang kasulatan sang mga Hebro. Kay nga man kung aton diri nga lang taon ang Ehipto amo ini ang duog sang sala, kaulipnan sa sala. Kag ang Kanaan o kun ang Promised Land amo ini ang duog sang kahilwayan sakay Kristo Jesus. Amo ini ang duog sang kapahayan. Amo ini nga kun aton nga lantaon sa pulong sa Ginoo, Egypt, this is the life before salvation. Whereas ang Kanaan, Promised Land, this is the life after salvation. Kag may ara nakita sing kapahayan. No? Now, ikaduwa diri kag amo ining aton pagapadayonon nga pagtuon naton sa pulong sa Ginoo. Ginatawag naton ini spiritual awakening, physical alertness. Now, kung isasaon naton ang ini nga dinalan sa kasulatan, Joshua chapter 3 verse 3 to 6. Dra sa versikulo 5 nagpamulong dra si Joshua kag si Josue nagsiling sa katawhan, magpakabalaan kamo kay buwas ang Ginoo magahimo sa tunga ninyo sing mga makatilingalahan. Anong butsilingon sini? Sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you. Sanctify yourselves. That is, separate yourselves for a special, holy purpose. Ining pulong balang sanctify, importante ini. Kay nagapakita ini gali sa ang ginatawag naton spiritual awakening. Ining pulong nga sanctify, amuman ini ang pulong nga consecrate. Sanctify yourselves, consecrate yourselves. Ang ini nga pulong, no? Ining pulong nga consecrate, separate, holy, saints. Isa lang ang buot silingon sina, set apart. Kung sa aton pa, pahaino ninyo ang inyo kagalingon. Kag hindi lamang amo sina. Paano ini naton paino naton kagalingon? Nakita naton sa pulong sa Ginoo. Kag masapwa naton dira. Una gid, physically speaking, they need to consecrate themselves. Second, they need also to spiritually consecrate themselves. So amo ining makita naton, no? So paano nila ini consecrate, ipahainon, pakabalaanon ang ila kagalingon. Physically, dapat maninlo sila. Masami, nagapaligo ini sila. Ginatinduan nila ang ila kagalingon. Ang ilang lawas, hindi lamang amo sina. Magasuksok sila sang bag-o nga bayo, nga panapton. Agod nga presentable ang ila nga mga kaugalingon. Kag tinaybaluan naton sa espirituhanon niyang aspeto nga dapat preparado ang ila kaugalingon. Iaman nila ang ila kaugalingon sa pagsugata sa Dios. Makapangayo sila sa kapatawaran sa ilang mga sala. Kabisan pa, makapangamuyo sila nga handa sila sa pagbaton sang kamatuoran sa pagpahayag sang Ginoo kag ila ini nga pagatuhan. Kay nga aman sa sini mismo nga tion. Ang ginambaldra sa ato ni Joshua, sa dason ni adlaw sa buwas, ipahayag sa Ginoo ang isa kadako nga butang kag amo ini ang ginatawag naton the Jordan River Crossing. Ti nahibaluan naton kung ang dira natabo. Apang balik kita anay sa consecration, the practice of consecration. When the 10 Commandments was given to the nation of Israel, God commanded them to sanctify, to consecrate themselves. Anti sila magatubang didto sa bukid sa Sinai, dapat pakabalaanon nilang ila kagalingon. Hindi sila magpalapit kag magtandog sang bukid. Walay sapayan nga napakabalaan nila ila kagalingon. Kaya di lamang amo sina sang nakahimo sila sang isa ka pinakadako gid nga sala sa sina mismo nga tinion.
Amo ato ang paghimo nila blas ang tinday nga baka nga bulawan, the golden calf. Exodus chapter 32 verse 29, sang nakahimo sila sini, nagambal ang Ginoo, pakabalaanan ninyo ang inyo kaugalingon, kag magatubang sa akon, kay patawaron ko kamo. So importante ini ang ginatog naton consecration. That's why kung aton niya nga lang taon, sa aton espiritu ni pagkabuhi bala, madamo sang mga butang nga imo kag akon maeksperiensyan kung sinon Dios sa aton kabuhi sa tion nga aton pakabalaanon ang aton kaugalingon. May mga tumuluo nga daw hindi gid nila maeksperiensyan ang Dios sa ila kabuhi. Daw hindi nila makita nga nagatubo sila sa ila relasyon sa Dios. Daw hindi nila maeksperiensyan ang kalipay, ang kalinong, ang kasiguruhan sa pagpangabuhi. Bilang Kristohanon, ayan ang isa dira kadako nga butang kaya mo sini. They failed to consecrate themselves as their daily habit. Dapat gali iya aton na ini nga matag-adlaw nga buluhaton nga mapakabalaan ta ang aton kaugalingon. That we need to prepare ourselves to meet God. That we must be conscious of His presence in our lives, that we need to recognize His guidance in our daily walk. Kaya kinanglanon tani, amo ni daw hindi natin ma-enjoy kung kaisang aton Ginoo, sa matag-adlaw naton nga experience kay una sa tanan, wala naton nahimo nga pinamatasan, nga kilalahon ang Ginoo sa tanan-tanan nga tion, nga nagagiya, nagapakamaayo, nagapreserba, kag bisan pa nagapatinad. Kung may mga plano kita, kung isagap pangamuyo lang kita sa Ginoo, ginaaman ta aton kaugalingon sa pagsugata sa Ginoo kung magpanglakaton kita gwa sa Pilipinas. Grabe aton pangamuyo. Pero kung magadto man sa syudad, agod magbakal sang bayo, o kung maninda, do hindi na kita gani ka pangamuyo, magwa sa balay. But we need to consecrate ourselves. Kung sakit man ang ulo, daw hindi kita gani makapangamuyo sang pag-ayos ang Diyos. Pero kung cancer na, nagalud-luhod na kita, nagahapa-hapa na ta, kag nagahibi-ibi na ta sang pangamuyo nga ayuhon kita sang Diyos. We need to consecrate ourselves in the midst of headaches or in the midst of terminal illnesses. We need to consecrate ourselves just like the people of old. And then, kung lang taon niya naton sa pulong sa Ginoo, masapuan kag makita naton diri nga na-experiensyahan nila ang kaayo kag ang gahom sa Ginoo kay naaman nila ang ila kaugalingon. I think may kinalain gid sa mga nauna nga henerasyon. Mas dramatic ganitong nakita sa nauna nga henerasyon kay dagat nga mapula to'y Red Sea ang gintabok nila. Kagrabe pa to ka-dramatic kay ginalagas pa sila sang mga Egyptuanon sa sadto nga panahon amo tong world power. Ti grabe to ka-dramatic pero wala gid sang epekto sa ila. Amo na to nakita sang mga ginikanan sa sining henerasyon subo nga nagatubang sa Jordan River. Apang anong natabo diri? Katulad sa ginhambal sang Hebrew sa aton. They have not known my ways. Wala nila makilala ang akon mga binuhatan. Tungod sang ila pagkadi matinuhon, kag tungod sini anong ginhambal diri sang Dios sa ila, they shall not enter into my rest. Hebrews chapter 3 verse 10 to 11. Pero nagapasalamat kita nga ang iniyang mga katawan, tamaan na kasimple. Jordan River, amo man ang ginimo sang Dios, ginpauntat, ginpahawa ang tubig, kag nakalakat sila sa mamala nga duta. Pero may dako man nga epekto sa ila. Kag ini nga butang nakahatag sang dako nga kaligunan sa ila man nga mga kabuhi. Amo man ini sa aton espiritual nga pagkabuhi. Kabay pa nga aton gid mabatsagan ang aton nga Ginoo
nga nagapanghikot sa aton ila binigid sa bag-o nga tuig nga ginbugay niya sa aton. Let us consecrate ourselves and witness the mighty acts of God unfolding in our new year. Kabay pang Ginoo, magapakamayo sining pulong nga aton ginpamlandaguhan inyong abyan. Alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamayo sa inyo.